Yo, what's up mga animal? Are you alam pingasan? For today's video no, maluto kita sang linatik sayan. Watch out. Chalala. Aringali ang mga ingredients naton, may tadi sibuyas, ahos, pasayan, kalabasa, palatong, kagata. Shalala. Mapainit na ko digali isang gamay nga butter kag gamay nga mantika para pritoon ta slightly ang aton nga pasayan. Shalala. Ang akon galing nga gamit kay pasayan no. Nga medium size na siya. More or less siguro mga 400 to 500 grams. Aton na ni siya pritohon no sa medium or medium to high nga kalayo. Alright, ito lang sa pagpalataon ha, para swabigin ang iyang lasa. Doa mo na ng iyang itsura mga sir, madam, idol, no? Pwede tani siya i-separate sa sulodlan. Pag sa same nga pan, madugang lang kita dire gamay nga mantika panggisa. Gisa ta lang una ang aton nga ahos, tapos ang aton nga sibuyas bombay. Kagkang do aromatic na ang iyang humot, no? Pwede na natin ibutang ang aton nga kalabasa, kag gisa-gisa ko lang kadali. Nagbutang mo din gamay lang ng fish sauce no, pampalasa. Shout out dali sa mga small content creator para sa ato no. Shout out mo sa mga Ilonggo nga line up ta sa bilog ng Pilipinas kag sa iba nga pungsod sang kalibutan. Sa mga OFW ang mga palaban nga mga sir, madam, idol. Tapos digiligisan no, mabutang ko digili sang gata. Itong mo ko lang ning gata tapos pahumok ko lang ni ang aton ng kalabasa. Nagbutang mo ko digili gamay nga water from Prime Water, the best. Charot lang. Chikingon ta ang aton kalabasa kung naghumok na parehas ang imo nga ilong super ganda. Ano doga dunot-dunot na gid siya ka perfect sa iya. Sini nga tinion mga sir, madam, idol, ilunod na ang aton nga pasayan. Pagkatapos ihuwad na naman diri ang nabili naton nga gata. Dito lang pag-ubuso ng sakto-sakto lang. Okay? Taglubad ta lang siya for 3 minutes nga magbukal-bukal siya. Okay? So after 3 minutes, chikingon ta kag tilawan ta ang lasa sang aton linatik. Kung medyo gamay pangalas ay dugangan ta lang sang asin, chicken powder, tapos ground pepper. I-mix lang kadali sang mga 1 minute, okay? Para maga salupsup ang iyang mga sabor. Pagkatapos, ihuwad na nato ang ato nga finishing touches, ang ato nga bilatong, okay? Palutuon ta lang siya sang 2 minutes, takluban ta lang siya. Alright, enchantes? Arina ang aton nga finished product mga sir, madam, idol. Ang aton nga linatik ala pobre Sarge Lampingasan Ilonggo style. Yum yum yum. Te, mas style ka pa? Bahala. Ti mo dyan. Ham ham ham.